Duwa ka lola dakop sa entrapment operation sa syudad sang Talisay. 300,000 pesos gintaban gikan sa bangko gamit ang mga peke nga papeles kag ID. Yaring balita exclusive. Sa karsel sa Talisay City Police Station, nagakuribong kang nagapanago sa tuwalya ining duwa ka lola. Dakop sila sa entrapment operation matapos kintaban ang 300,000 pesos sa isa ka rural bank sa syudad sang Talisay. Gamit ang mga peke nga ID, ATM kag dokumento, nag-apply sila loan sa mga bangko nga nag-aprobar man sang ilang nga ginutang. Kinantaw ko ang ila papilis na timing mga gamit lang nga address dito man sa ako man nga residensya. So nagduda ko kay ang sketch nga gingamit nila hindi kita mo. So that is why nagpasalig mo sa taga-bangko nga buligan ko sila. Sa ulihi, nahibaluan nga ang nagpakilala Edith Cabanyero amo si Maria Luz Tenorio, 50 anyos ang barangay Handumanan. Syudad sang Bacolod kag si Elsa Golero naman amo si Mirna Nicor, 59 anyos ang barangay Mambulak, syudad sang Silay. Ginapasuni nga sila kabahin sang sindikato nga target ang pagpangawat sa mga bangko gamit ang mga peke nga papeles. Sa mga lending manda kag iban pang bangko base kon nabiktima man kamo kag willing mga magfile sang kaso ari lang di ang duwa ka tawo subo nga napaila namon kay way pa man isla ka ka piyansa ari lang di kon magpalapit lang mo di willing man kami magbulig sa inyo. Padayon yung ginalaga sa kapulisan ang isa pa nila kakaupo niya nagtapan sang 80,000 pesos. Apang napaslawan niya magpakita sa mga entrapment operation. Nagpamaliban naman ang bangko nga maghatag sang ilo official statement samtang nagapadayon ng operasyon sa kapulisan. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.